Ginpakamalaot naman ni Anay Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang mga Duterte kag Marcos kadungan sa iya speech sa Iloilo Provincial Capitol Grounds kahapon nga adlaw nga kabahin sa hublag protesta batok sa korupsyon. Una nga ginmensyonar ni Manuel sa Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos nga amo suno sa iya ang may pinakadako nga pork barrel. Base sa Philippine Center for Investigative Journalism, halin sang tuig 2023 tubtob 2025 ang may pinakadako nga parte sang halos 1.2 trilyon nga allocable funds ang nagkadto kay Sandro kag kay former House Speaker kag late First Representative o kon District Representative Ferdinand Martin Romualdez. Sa kantidad nga ini 15.8 billion pesos ang nagkadto kay Sandro kag 14.4 billion pesos naman ang nagkadto kay Romualdez sa nagligad nga 3 ka tuig. Bangod anak kag pakaisa sila sang presidente nagagwa suno kay Manuel nga hindi man sila pag-imbestigaran kaangot sa anomalya. Gintawag sang anay kongresista si President Bongbong Marcos nga pork barrel king kag si Sandro Marcos ang pork barrel prince. Apisar nakasentro sa mga Marcos ang unang bahin sang iya speech, gintawag naman si Vice President Sara Duterte nga nagapaepal kag Waldas Queen. Pahayag sini sa idalom ni Marcos kag Duterte pareho lang nga magapadayon ang pagpangurakot. Si Marcos Jr. kag si Sara Duterte sa ilang pagpangurakot sa kwarta sang Pumuluyo. Sa mga lower officials kag mga iban pa nga mga personalidad ang ginatira sa mga investigations. Pero kung gusto tagid man nga ma-stamp out ang corruption sa gobyerno, dapat ang mga aragid sa sentro sang corruption sila ang gina-investigate. Kaya kung ang matabo ang mga lower level ang mga officials ang gina-target, mangin selective ang mga investigations. Hinay gyapon puro tokenistic ang mga ginaobra nga mga tikang para nga pasabton ang mga involved sa korupsyon.